Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mga atin, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Morajo Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a
helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Bombo Radyo Bacolod. Number one! Paradyo Bombo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo ilabi na gid sa mga maukod naton nga tagpalamati sa aton programa adlaw-adlaw. Aton pasalamatan ng aton makagagahom kag mahigugmaon nga Amay sa langit sa paghatag naman sa aton sining bagong adlaw sa pagdayaw, paghimaya sa iya kaayo kag pagpabilin upod sa aton sa anuman nga hilikuton nga aton pagahimuon sa karon nga adlaw. Aton maniupod sa sining aton programa ang tanan nga tagpalamati, ang ila mga nagkalain-lain nga intensyones nga ginapangabay, ang inyong mga kinahanglanon hindi lamang sa karon nga adlaw, kundi sa tanan nga tinion, nga kabay pamatian sang Dios ang aton mga pangamuyo kag magpabilin sa iya presensya. Matarong ikaw o Ginoo kag ang imo mga paghukom husto, pati pa na ako suno sa imo malig-on nga gugma kag tudloy ako sang imo mga sugo. Mga muyo kita. O Dios nga amon Amay, imo kami gintubos kag ginhimo nga imo mga anak nga inayupan. Tamda kami nga imo mga alagad, agud kami nga nagatuo kay Kristo, mahatagan sing kahilwayan kag sang palanublion nga walay katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesu-Kristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 6 bersikulo 12 tubtob 19. Sadto nga tion si Jesus nagtaklad sa bukid sa pagpangamuyo, kag nagpangamuyo siya sa Dios sa bug-os nga gabi. Sa mag-aga na gintawag niya ang iya mga gintutunan, kag nagpili siya sang 12 sa ila nga ginatawag niya nga mga apostoles. Si Simon nga ginhingalanan niya nga Pedro, si Andres nga iya siniutod, si Santiago, si Juan, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simon nga ginatawag nga Zeluta, si Judas nga anak ni Santiago, kag si Judas Iscariote nga nangin traidor. Si Jesus nagdulhog sa bakulod upod sa ila kag nagtindog sa patag. Didto ang iya madamo nga mga gintutunan, kag madamo pagid nga mga tawo halin sa bug-os nga Hudiya, Jerusalem, kag sa baybayon sang Tiro kag Sidon. Nag-abot sila sa pagpamati sa iya, kag sa pagpaayo sa ila mga balatian. Nag-ayo ang mga gintublag sa mga malain nga mga espiritu. Ang tanan nga mga tawo nagtinguha sa pagtandog sa iya, kay may gahom nga nagagwa sa iya, nga nagpang-ayo sa tanan.
Para sa aton pagpamalandong, kita pagaupdan ni Sister Sharon Garzon sang Capuchin Tertiary Sisters of the Holy Family, pagi sa pagpaambit niya sang iya reflection sa aton Ebanghelyo sa sining adlaw. Maayong aga, kag welcome sa aton programa, Sister Sharon. Maayong nga adlaw, Sister Ninia, kag mayong adlaw para sa tanan. Sa aton nabatian nga Ebanghelyo, si Jesus nagpakita sa aton sang importansya sang pagpangamuyo. Si Jesus antes sa nagpili sang iya mga apostoles, nagsaka siya sa bukid sa isa ka lugar nga malinong agud mga muyo. Ang pagpili sa mga apostoles sigurado isa ka bagay nga seryoso. Kaysa kadamuon sa mga sumulunod ni Jesus, damo ya disipulo, mapili lang siya sang 12. Ti kung si Jesus nagapangamuyo nga anak sang Dios, ano pagid ayhan ka importante para sa aton ang pagpangamuyo? Ano bala ang pagpangamuyo? Ang pagpangamuyo amo ang simple nga pag-istorya sa Ginoo katulad sa pag-istorya naton sa aton suod nga abyan o aton pinalangga. Nga kung sa diin ginalantad kag ginapabutsag naton kung ano ang ara sa aton tagipusoon. Ang kainit, aton kalipay, ang aton kinahanglan, ang kasubo, kag iban pa. Masami kung magsiling kita pangamuyo galing ang aton nga madumduman amo ang pagpangayo. No, Lord, kabay pa nga makapasal si board si Inday. Lord, kabay patani isituto, safe lang to, puro tanan pangayo. Pero ang pangamuyo, hindi lang puro tanan pangayo. Pwede man kita kadayaw sa Ginoo. Pwede ginaton mapabutsag kung anong pagkilala naton sa iya. Katulad sang, o Ginoo, ikaw ang tanan para sa akon. Muna siya ang klase sang pagdayaw sa Ginoo nga halin sa tagipusoon kung ano siya sa aton. Pwede man kita magpangamuyo sang pagpasalamat. Ang mapasinalamaton nga tagipusoon, isa ka tagipusoon nga mapainubuson. Ang isa ka mapasinalamaton nga tagipusoon, sa liwat masinadyahon. Bangod, kabalo kita nga ang aton nga kapasidad, ang tanan-tanan nga may ara kita, naghalin sa Ginoo, bali ang pagpangamuyo naton, gina-acknowledge naton, ginakilala naton nga ang tanan-tanan halin sa Ginoo. Amuna nga kita, mangin maayo nga tawo bangod hindi kita nagasalig sa aton lang nga kaugalingon nga kapasidad kundi gid sa kapasidad kay sa grasya sang Ginoo. Kay masami kapinpasad tong mga maalam kag mga damo talento, posible nga ti mabatsyag sila nga wala ni sila kinanglan sa Ginoo. Amuna nga ti nagiging proud o kung nagiging matinaas-taason. Pwede man kita kapangamuyo sang pagpatawad, pagpangayo patawad. Masami nga ginasiling nga bisan kuno nga hindi na ta maghambal sa Ginoo kung anong ginabatsyag naton, kabalo na ang Ginoo. Pero nga ang kinanglan ta mga muyo, nga ang kinanglan ta magpabutsag sa Ginoo kung anong ara sa aton kabubuton. Sila sa mga teologo, ang pangamuyo wala nagakambyo sa Ginoo, kundi nagakambyo sa aton nga nagapangamuyo. Kung mga muyo kita, hindi ang Ginoo ang aton ginabuligan, kundi ang aton kaugalingon. Hindi ang Ginoo ang nagapalapit sa aton, bangod ara na siya malapit sa aton. Kundi kita ya ang ginahimo nga mas malapit sa Ginoo, kay ginakilala naton kung ano siya para sa aton, kag nagiging close o kung naging malapit kita sa iya. Sa liwat ang pagpangayo sa Ginoo, nga masami naton ginahimo, hindi ginaiya malain, maayo gina siya. Pero aton man usisaon ang aton kaugalingon kung ano ang aton ginapangayo sa Ginoo. Kay base ang aton pagpangamuyo para na lang sa aton kaugalingon. Makita man naton ang aton kaugalingon kung maalwan ta o kung hindi, kung ano klase pangamuyo ang aton ginapangayo sa iya. Base ang aton pangamuyo puro na lang sa aton o kabay pa nga makapasal sa board si Inday o kung kabay pa Lord nga ako maamuni o kung si Tuto maamon ni puro lang tanan sa mga pinalangga ta, gakalipat ta nga damo gani mga tawo nga nagakinahanglan man sa aton pangamuyo, mga kalag sa purgatorio, atong mga biktima sang gera. Amo na siya nga makita naton kung sa aton pagpangamuyo mahigugmaon man bala kita o kung maalwan man bala kita. Sa katapusan, may ara ako nga nabatian sa kay Father Mario Sobrewanete nga nagisiling siya nga masami ang mga tawo nga hapaw lang ang pagtuo kag nagasunggod kung hindi paghatag sa ila sang Ginoo ang ila ginapangamuyo, ginatawag ina nga mga bata-bata nga klase pagtuo. Apang
kabaypaya matun-an naton nga higugmaon ang Ginoo, hindi bangod sa kung anong mabato naton, kundi amo ginayang nagakadapat nga mag-ugyon kita sa iya ihatag sa aton o kung hindi aton ginapangamuyo, aton mahibaluan nga ang Ginoo gusto ang kaayuhan naton tanan. Nakakita ako sang isa ka komentaryo nga nagasiling nga ang mga santos kag ang mga holy people, ang mga matarong nga mga tao ginapamatian gid sang Ginoo ang ilang mga pangamuyo. Rason nga kung nga nagapangayo kita man sang pabor sa mga santos nga pangamuyuan kita nila. Ang rason kuno kung nga ang mga santos kag ang mga holy people ginapamatian gid sang Ginoo, bangod kay ang ila ginapangayo kag ang ila nga ginapangamuyo sa Ginoo, amuman ang kabubuton sang Ginoo. So gani, kabay pa kita man matun-an naton, higugmaon kung ano ang luyag sang Ginoo, hindi lang ang luyag naton. Liwat, ang pangamuyo, hambal sa mga teologo, nagahimo sa aton, pareho sa Ginoo. Wala naton ginakambyo ang Ginoo, kundi kita ang ginakambyo sa aton pangamuyo. Mangin pareho sa Ginoo. Madamo gid nga salamat Sister Sharon sa pagpaambit sa amon sang imong madalom kag matahom nga reflection. Kabay nga nakatando gid ini sa aton mga tagpalamati kag makuhaan gid nila ini sang inspirasyon ilabi na gid sa pag-apply sini sa ilaman Kristohanon nga pagpanglakaton sa matag adlaw. Hasta sa madason nga simana, Sister Sharon. Para sa mga young ladies nga gusto makilala ang kongregasyon sang Capuchin Tertiary Sisters of the Holy Family, pwede ka mo mag-inquire sa ila FB page, Capuchin Tertiary Sisters Asia, o kon mag-text sa cellphone numbers 0916-160-3913 o kon 0966-625-8698. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sa
sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa Radyo Philippines Standard Time, 30 minutos na nakarigad sa oras nga alas 4 saga. Mga Pilipinas, maayong aga, Western Visayas, Siyudad sa Bacolod, Probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa aton iyang paratuntunan drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa aton iyang mga kabombo. Martes kita sa karon nga adlaw banwa. Kirasig lang sa mga inadlaw naton pet sa 6 kita sa bulan sang Setyembre tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami na tubtob sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pila ka maragapanguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, mangin kaupod daton sa pagdulong sa mga balita sa inyo sa bunga aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field.
subong man nato mga bombo volunteers kag bombo correspondents. So ano bala pinakamarikang pangunang mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pinaya ka marikang pangunang mga balita ato niya paghahatagan sa pagtamod sa liwat sining Martes naman edisyon sa aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal sa aton iya nga mga kabombo, no? Subong adlaw effective today ang oil price rollback. Oil price rollback sa mga kabombo naton. So, lauman ini sa mga utod naton nga mga motorista sa gin-announced gani nga posible or mahimo asod-asod nga pag-rollback sa presyo sang gatong kag subong man sa mga kabombo naton. Chikero naton ang kamustaw naton sa dugang pa nga mga balita local reaction man sa aton iya nga mga kauturan. Transport group, transport sector, particular ang mga jeepney drivers sining pag-abot sang 500 units sang modernized nga jeepney. No, driya sa aton man sa may syudad sang Bacolod. Di ma-face out na gid ang mga daan ng mga jeepneys. No, ano ang mahambal diri sa mga kauturan naton iya mga kabinan nga mga drivers. Kaya naton subong iya nga aga kag subong man sa aton iya nga mga kabombo sa pila iya ka mga nagapanguna pa nga mga balita nga aton iya nga tutukan man diri man sa aton iya nga palatuntunan sa mga balita pungsud non ti si President Bongbong Marcos no sa iya sining state visit sa Indonesia kag today iya sa Singapore tanawon ta ang pinaka-latest update no. So hibaloon naton kag subong man sa pila pa iya ka mga nagapangunang mga balita pungsud non si Vice President Sara ganiho nagpatawag sa major command conference sa mga soldado kag mga kapulisan. Sa dugang pa nga mga balita nagikan sa luwas sang pungsod no aton man iyang tutukan driman sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Reports First Edition na sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita nga aton iyang diskusyonan. Di syempre sa gyapon padayon ang kinagamo dito iya sa may Ukraine na kag ang agresyon niya sang Russia. Ukraine ginaigo ang FSB base nga ginagamit sang Russia pero nagabato na gid subong to hindi na gid maasi-asiman no. So sa liwat ini tara na ato niya nga diskusyonan sa subong iyang aga samtang kita nagapangalagad. Diri gid lamang sa Martes nga edisyon sa ato niya nga palatuntunan. And sa mga kabombo naton, sa mga kauturan naton at September 6 and karasig lang sa ato niya nga mga inadlaw 110 days more to go na lang mga kabiyanan kag Christmas na. Christmas in the air, you can feel it everywhere. 110 days more to go before Christmas! So, doon ka namin ang batsago ng September, no? Ay nablang, wala daw bear month, daw inablang ang feeling mo blang makaburubutwa kabay pa, no? Natapos na ang kapuraot sa Agosto, no? Looking forward sa bear months. Although do ka mahal gid sa mga nagapauna mga balaklon, pero mga mayong balita, no? At least, subong nag-oil price rollback sa pinakauna nga Martes sa bulan sang Setyembre. And of course, ikaanom nato nga semana sa promo naton diri sa Bombo Radyo. Parayon na kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries. Syempre, diskusyonan nato ng aton iya nga promo, no? Kay sa aton iya nga promo iniya limpak nga mga premyo.
Buta balon na dalagko iya nga mga papremyo sa mga kauturan naton ang inyo sini iya nga mabaton, no? Kay 6.5 million pesos nga cash siyahan in total prices ang aton iya nga ginapanghatag nationwide, no? Amat-amat ni. So of course sa mga kauturan naton may tatlo ini siya ka mga pamaagi kung paano kamo nga makapasakop kag paano kamo makadaog, di ba? Naibaran naton ang aton iya nga market draw sa this coming Saturday sa Burgos Public Market. So sa mga kauturan naton, no, ready na kamodera, no? So kag ti sa market draw naton magpasakop kita kadto kita sa market, anom ni siya makabinan ka mga winners makakuha sang worth 1,000 ka pesos nga premyo. Meaning may 500 pesos nga cash kag may 500 pesos worth sang gift pack, no? And of course, sa aton iya nga mga kabombo, aside from that, no, sa aton iya nga market draw, syempre may video kit challenge, yung burong braso, basta sinadjagi kita sa aton iya nga merkado nga kantuan, no? And of course, ang isa dira sa mga kauturan naton, makapasakop ka mo, pinagi sa send-in entries nga syempre, ibutang kag isulod ninyo sa inyo sa nga puti nga sobre ang mga proof of purchase. Isulat sa guwasang sobre, pangalan, edad, address, contact number, perma, week number. So, hindi pagkalimutan, week number 6 kita subong, no? Kag ang pangalan sa proof of purchase nga ginlakip, no? Ibutang mo man ang promo title, Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radio. I-address sa Bombo Radio kung Star FM, no? Ihulog mo ang imos na mga entry sa estasyon sang Bombo Radio kung Star FM o kung sa mga ginpamutang nga mga drop boxes malapit sa inyo sa nga lugar, no? So, ano pang ginahulat mo nga gaw na sa pagpasakop sa ato niya nga promo, magbakal kag mag-usar kung maggamit sa mga proof of purchase kung produkto agud makatipon sang madamo iya nga mga proofs of purchase agud mag-enjoy sa mga papremyo nga panghatag, no? Sa mga proofs of purchase naton. So, of course, no, yara dira sa kusina ni Mrs. yara gid ang Silver Swan sukang puti, no? Silver Swan sukang puti, walang labis, walang kulang na linamnam, no? Isa ka Silver Swan vinegar sa stand-up pouch on label, okay? Yara man ang Orocan, no? Amo ning ginhambal naton. Sa Orocan maayos ang buhay mo kay te mas ano dira mga gamit mo sa panimalay kon Orocan nya puwerte ya kapag-on, no? Isa ka sticker kon coupon nga may ngalan sang tanan nga Bombo Promo. Bombo Radio Promo titles, isa na ka-entry, no? And syempre din kagapang grocery, ti syempre yara gid sa Pure Gold. Kay man sa Pure Gold, always panalo. Isa ka receipt, minimum purchase nga nagabalor 300 pesos sa bisan din nga sangasang Pure Gold Supermarket. Isa na ka-entry. So, ini nga mga proofs of purchase, kabahin lamang, no? Sa mga proofs of purchase nga pwede mo iya nga magamit agod nga magdaog, no? Driya sa aton iya sa Bombo Radio, no? Okay? So, kahit siyempre, speaking sa pagdaog nga daan sa send-in entries, again, ginaliwat na sa inyo, tumataging nga kasyahan sa weekly prices kay kada Sabado sa send-in entries naton may 3 man ka magadaog bilang studio winners. Bawat ang first prize kay Andre 5,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Ang second prize naton 4,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Kag ang third prize naton 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. So amuna ang inyo nga pwede iya mga kabinan nga madaog, no? So imagine bla sa kapigaduhon man naton subong yan, no? Ang aton niya mga premyo kadalag ko gid. And then sa online activation pareho na ko ma-display ka, no, sa imo sinidra nga mini groceries or sari-sari stores, no, sa mga produkto pinakamanami nga promo
products display and then iupod sa display sa inyo sa mga sari-sari store or mini groceries ang mga produkto nga sponsor sa iya nga promo. Kuhaan mo na siya sang litrato, ang mataho mo dira nga display kag ipadala sa inbox sa Bombo Radyo Bacolod FB page, no? Ilakip mo nga pangalan sang entry sender, ngalan sang sari-sari store, complete address kag contact number. Tiyang deadline naman, no, sa pagpadala sang entry sa inbox sang Bombo Radyo Bacolod kada subong adlaw, kada Martes na siya. Alas 12 sa udto, no? So, ang mga premyo, syempre, ang first prize nga daan 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Kagduha ka consolation prizes nga tag 2,000 pesos plus 1,000 pesos of gift pack each, no? Tiyang criteria for judging naton dira ang impact kag attractiveness, no, 40%, originality kag uniqueness 30%, number of likes 20%, ang concept kag ang ideas 10%, with a total of 100%. So, amo ni siya ang tatlo ka mga pamaagi, agod kamo ang magdaog diriya sa promo naton sa Bombo Radyo. These are the 3 ways, no? So, tidin ka padara, no? So, ano lang gid, no, sa mga kauturan naton sa aton nga mga kabombo, kapisan lang gid niyang kapital mo ya, no? Given naman nila ng mga proofs of purchase dira. So kapisan lang gid siya, no? Sa mga pangabuhi amo gid na ya, papisan-pisan lang gid na ya, no? That is why subong yang aga mo na lang ginambal naton nga early bird catches the worm. Sa mga utod ta, basta aga kapag mata, aga kapag gabugtaw, damo ka gid mahikotar, no? That is why speaking sa mga nagamalata aga pare, yung mga kauturan tao, aga pa nagabulugtaw ho. No, sa diin man iya mga kabiran nga bahin subong sa Bacolod, especially sa mga merkado, kamusta hunta. Sa mga terminals, yara subong si Bombo Grace, no, sa isa sa mga terminals naton diri sa may siyudad sa Bacolod, kay ti syempre reaksyon naman ni sa mga utod naton yung mga drivers, nag-oil price rollback naman kita. Kaya ining modernized jeepney nga madugay na ginaduso. In fairness man sa gobyerno, kataho man gid tani, no? Sino man abing hindi gusto sang modernized o galing tinaybaluan ta may mga affected gid, especially mga auto naton yung mga jeepney drivers nga ginhawa man gani nila na, no? So amo man na ang mabudlay or ang kabudlay dere, no? So chikeron tabe, kamustahon ta subong, no? Kag mga kauturan ta iban ho, mga jeepney drivers or mga taxi, tricycle drivers, pulo pangapi, mga tricycle drivers gani ho, nagakayod man pangapi, aga pa sa mga kapihan dira ha, aga pa nagabulukas, medyo tayon lang kalamay ta kay do ka mahal gid. So, mabuhi man ta basta biski way lang kalamay, no? So, tay mga pandesal, ito mga pandesal. So, mo isa mo lang katimo, ya do nang do nagkalam nang sa tutunlan mo. So, amo ning sitwasyon naton subong. So, kamustahon tabi ang ato nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Chikero nato na una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace, good morning! Bombo Ann, good morning. Live kita subong sa northbound terminals diri sa syudad sang Bacolod. Martes nga adlaw Bombo Ann, kada Martes naga-check yar gid kita, no, sa mga presyo sa gatong sa nagkailain nga mga gasoline station. Kagati nakita ta naman Bombo Ann nga may ara sang pag-rollback, ano? Kaso, gamay-gamay compare Bomboan sa pag-increase sa presyo sang gatong. Mula na galing, salamatan ta. Ay bisan nga gamay, at least naglobo Bomboan. Siyempre, tansin nga mga drivers, bisan nagtaas or ligad bala. No? Gabing pagtaas, ngiritan ka lang, Bomboan. No? Iban, kumud-kumud na lang. No? Nasubong, ang aton sa nga mga jeepney drivers, kamustahon taman, kay di siyempre, Bomboan,
aton man nga na ano naman ang tao sa ila nga wala pa man sila gid kabangon sa sining pila man ka semana, no? Nga nagataas lang ang presyo sang katong kung manubo tinubo man lang ang iganubo ya. So pabuan ang aton sini nga presyo danay unahon ta for the information sa aton sining mga kauturan nga wag ulang bugtaw abi, no? Especially sa mga pasahero taman nga mga drivers pagid. So ang presyo bambuan kay ginuna tagid check ang ining Caltex gasoline station. So ang diesel nila ara sa 79 pesos and 68 centavos, ang silver 68 pesos and 50 centavos, ang platinum 69 pesos and 25 centavos. Kag ang rollback bambuan, no, sa gasoline nera sang 2 pesos and 60 centavos, samtang ang sa diesel bakagamay 1 peso and 55 centavos. Why gani? Oo, sige lang, no? Pero why gani nakabawi sa 6 pesos? May 5 pa ka pesos nga ano ni abanse ang nagdigad nga tinalikdan Bombo Grace nga hike, no? Diba? Oo, ang gasolina yan at so much ang pagtaas ang tinalikdan pila 2 pesos, no? So amo-amo ni subong, no, in fairness, pero ang diesel amo gito siya shadow gid nga puwerte nga paglumpat, pero sige lang kay ang ginalauman diri Bombo Grace di entrada, so kumbaga pinakauna nga Martes subong sa September, in fairness, so nag-rollback na siya. So bako basta gani basi sa Berman sa medyo makayom-yom naman ang mga kauturan ta kay in fairness basi ang ginalauman diri asod-asod nga pag-rollback ha. Kagti kung asod-asod nga pag rollback bambaan, maga-follow man ang iban nga mga balaklon, no, nga mostly ginagastuhan gid sa pag-transport. Kagati syempre bambaan kung magnubo ang balaklon, kalipay taman na atanan. So diri man daan nagauna gid sa pagtaas ang sa presyo sang gatong kay wala ano man bala ang mga produkto nga wala gina-transport bisan tuod nga diri lang bala sa aton Bacolod to Bacolod man lang sa hapon kinagastuhan taman sa gihapon ang amo na nga mga produkto ko kagati kung layo-layo amo naman na kung taas ang presyo sa gatong taas man kagati ato sa mga kauturan no naanad na lang bala pero mas manami gid bambuan kung magbalik sa normal ang presyohan na sa mga balaklon kag most importantly no ining presyo sang mga gatong kag syempre ang aton sining paminsaron man no bambuan samtang nagadugay mayo lang na iya kung ang pag-insindi mo bala, no? May pasensya ka pagid, nagalawig pagid ang imo sining nga pasensya, ang imo nga panghuna-huna, no? Open ka tama. Kag so far wala man kita nabalitaan nga may pagkinagamo sa mga terminals in spite, no? Sa sining gamay lang nga pag nubo, no? Kag tigulpi nga pagtaas. Sige lang dapat ang mga driver sa pagkayod, wala na galing ang iba pangita lang na isang ibang nga obra kay hindi gid makasarang sa pagbuhi sa pamilya. So pambuan isabay ta diri ang ginakabig bala nga embrace ko no change ang areyang kasi nga pagbag-o galing sa bahin sa aton sa nga transport no ang jeep bala bambuan di gina-require kita no, especially mga drivers or operators no nga mangin modernized na ni aton nga jeep. Kaso paano mo na mahimo? Tike syempre tadamo pa sa nga problema tani kay kasulbar sang pagbabalik no sang presyo nga normal sang gatong tapos amo pagid ni ano kita ma-apply kita nga mag-modernize man naton sa nga mga jeepney no aton nga paan bambuan sang reaction syempre makita mo pa lang mabatian pa lang nila bambuan mo nga balita pangyamid na nga driver so paan ta sang reaction bambuan isa ka jeepney driver diri nga area no naga-park ang jeep nga gina-drive ni sir. Ano pangalan ta sir? Good morning. Si Alan Makiran. Okay. Sir Alan Makiran, lagi ta sa Bombo Radio Bacolod. Kamusta ang pagbiyahe ta? Ang biyahe sa Bugdo medyo burubod lagi daw malang rudo.
At yung makakuaman tapos traffic, makagirugi na siya ka man, makabakal ka man bugas. Di makabakal bugas. Makabakal bugas. Oo. Pila ka na ka-years nga driver, sir? Ado medyo lawig na guro, so 1990 pag usugod biyahe. As jeepney driver? Jeepney driver. So malawig-lawig na babuan. More than 30 years na si sir nagabiyahe as jeepney driver. Sa pagbiyahe mo, sir, ano ang pinaka mabudlay nga tuig? Yung pag-pandemic, nag-untagig ko biyahe. Oo. Alagid pagsugod, siyang ligad lang ko bulan nakabalik naman biyahe. Okay. So, ano itong obra mo ligad? Ang isang gabi ako 1990, tapos 94, drag pa Palawan ko. Nakadrive ko kay... Pandemic, sir. Ano obra? Wala. Dito lang ikid sa balay, sa Umalang. Sa diin na yun. Sa Manapla. Taga Manapla ka, sir. So, subong nagbalik ka naman. Kaso, pagbalik mo, hindi man mahapos. Kaya, siyempre, nag-agi sa pandemic. Dason, kapigado, gataas ang presyo sang gatong, pati mga balak kalon, sir. Paano mo ni ginahandle? Kag isa pa, no? May ginatawag nga pagbag-o, modernized jeepney. Anong reaction mo diri? Yan mo na yung problema. Kaya nagbalik ko biyahe, nakabakal po sa lakyan, tapos gali, i-fish out. Ma-fish out pa. Anon ko na lang karon sa lakyan ko na. Imo ginagri, sir? Mga ko ginasa sa lakyan. Bakal ko nakiti, dodra ko makita nga matagong ginanglan sa kabataan. Nagdiya kaya mo naman lang ginako yung plangabuyan. Nagbakal ko sa lakyan. Di ma-face out na siya kung ano. Ma-face out pa. Ano naman ikaroon na ito nga ubra para mapakaon na kabataan ta. Kaya anong ruta mo kayo, sir? Mandalagan libertad nga ako niya. Pagkapati mo sining balita nga modernized jeepney, iga-implement diri. Ano ang nagsulod sa pinsar mo? Problema kung nagbakal ko rin, ano ko na lang sa lakyan. Kaya nagay ko gapuli mo, din ako gatulog sa terminal. Ang ako sa lakyan, mo ko na lang ang balay. Para ang puli ko to, weekly lang, para may dalang mga pag-apalan sa kabataan. Di sabong daw ga problema, gigo kayo din ma-fish out, anong mayo sinalabi. Nakita mo na niya pag-ong or modernized jeep? May harap ko nakita da sa home site, tapos bali may konduktor ko, no, tapos ang driver da, 450 adlaw. Di ka pinsan mo ko kung mag-apply ko da drive, mag-450 adlaw ko, sa ako lang na eguro. Ang 450 nga income sa isa kadlaw, sa ako lang na. Kaya ka mahal na madaan sa mga balaklon mo. Di, paano ko pa na may share karon sa pamilya kung 450 na nga daw man? Ilang mga bataan ta, sir? 4 ng kabilog ako ng bataan, pero gagmay pag eskwela pa ng 3. Ang isa may pangabuhi, natapos naman sa pero may pangabuhi naman siya ngayon. Hindi siya Good life lang. Yes, Bombaan. Paano sila maka-avail? Na-discuss sa ila, sining modernized jeepney, black I think do kooperatiba or something amo na. Pwede ayan sila. Pero kay sir, interesado man siya nga mag-avail sina? Na-discuss na sa inyo, sir, ang about sa modernized jeepney? Sa kung wala ko kakwete daw lawig-lawig nga way ko di ka pabakulod. Daw wala ko bala akong panty. Ang hambal nga ing salakyan ko na nga ulian sa mga tapos mautang ka sila. Oo. Pilak milyon daan bili utangon daw, hindi kayo bayad sa utang mga 2,000, yan pa ng milyon. Budayan sila. Budlayan ka mo, sir. Ang budlay. Budlay. Kaluluoy lang nakaroon na kami ang gagmay. Pero may nakita ka na di gabiyahe nga modernized jeep. Dire sa amon sa Mandalagan daw ay pa man sa home site may harap kami nakita ko daw ang kabiyahe. Pero sa ako lang daw budlayan, daw budlay gid kay milyon paano mo na bayaran man? Basi gani ang iba mauntat biyahe kasi syempre ka edad naman, sir, tapos ginabayaran ka bulanan, ma-trouble na karon sino pa kayo sila hindi ikaw kay imo na. Tapos may aircon na ako no. May wifi pa. Yung mga pasero na karon may mga isda nga dala na karon hindi man ako puidak sa kayda. Sakto na Daw kadamo sa mga piktuhan. Ngayon, sa paglantaw mo, sir. Daw ko pagtanto kadamo sa mga piktuhan. Pero ano naman, ano nakita mo nga? Shoulder bag, di make up, pwede na kasakay pero nga bit-bit alat. Oo. Amo naman ang problema kung ano sakyan nila. Ganyan. Pudayan sila na magkarga sa mga karga. Unlike ka sa jeep, okay lang. Bisan ako, karon ko naman matabo karon nga fish out.
Di ano karon na mamakumpra lang ko tuotan sa Libertad mga maglibod man to sa amon ni tiding ko na karon karga ken di ko dak sakay merto na. Amo nang mga nakita, mga disadvantages, sir. How about sa bahin bisang advantage? So, amo na aircon ka lang kada. Amo na kanti lang. Ibugnaw lang sakyan. Matindi man na magbugnaw kay dugay abre mo na dugay abre. Kiti may masakay may manao. Kaya mo na galing kay ginadaso ni nila babuan kay Pinakaano gid ang problema. Ang mga operator nga gagmay kaluluoy lang gid eh. oh, Pero sa amon na ako sa bilog amo na pala nga buyan ko. operator driver. Ako na lang ganun nag-drive, ako na gina-extra, dapat extra pa na para makashare ko sa pareho ko. Pero wala ko lang na extra, kahit magguba, problema ko Japon. Saan mo na, sir, kin bakal? Nanggigigad lang, buhay pa man na tuwig sa ako na. Ito, Hindi pa nga kilala lang ko yalin sa una. Yalin ka daw, kung naman magulang ko nag-share siya para may palangabuyan ko. Inuban sir, no? Pero saan mo na napatian ang balita nga kinahanglan, mangin modernize natin sa nga chips? Ako, kagapon, nang ito na ka, di terminal nga do, si Mayor. Wala mo pa na napatian? Wala pa. Ati, inuban, no? Kung matigayon, manggid mo moan. Oo, kung matigayon man gikinatunan kung natagan sila provisional authority kay ginapatuman gid sang gobyerno ang modernized jeepney. Although kung buligan sila sang gobyerno pero hambal ni sir mabudlayan gid siya. Galing ti ko ni patuman do ay gigita may mahimuan, no? Mombo Grace. Yes, bamuan. Kung ipatuman. Pareho kay sir, parebla sa iyang istorya niya. Hambal niya diri na lang ko gani. Amugid na no ang grabe nga sakripisyo man in fairness sa ila. Pero sa iya, dira siya nagatulog sa terminal. Din ganing balay niya pa, din siya pauli how. Sir, di nga gagapauli gid. Daman ako sa Proper na pala. Barangay Punta Mesa sa Bilbao pa. Asinda Bilbao. Asinda ako na kulian. Asinda pa bumbuan. Oo. So that's why ano ba niya? Once a week lang siya gapuli. Once a week ka lang, sir, kapuli. Once a week. Nga, wala ka, sir, kapuli. Ikagasto man siyang krudo, libo. Agad na dala mo ginaya, no? Siyempre, dalaw, hindi mo man pwede mabilin. Iso ko wala, padala lang ko sa Palawan. Kaya salamat matang may Palawan, dahil sigla magpadala ka sa million. So, okay lang. Subong kamusta ang kita? Kagiran siya makugapon do 800 man. At least no? Ano lang kay at least ang 800 na makashare ko na sa kabataan kay 800 por mag 450 lang por sa karon sa wala na diya. Gawion mo na. Sa ako na gina sa 450. Kaya sa subong lang mahal siyang black loan ang 500 gani sa mulang kakaon bakal ka isda. Kung gusto mo gin magkaon sa tadlong. 500 mo isa lang ginaya kakaon. Kung hindi ka kabalo mag-budget, sir, kaluluoy, gid, no? Magutman ka. Oo. Muna man naman, sulod naman naman, buwan sa pinsan mo, mangutang ka. Tapos, ang iba, tigaluluntat na lang biyahe, kita na lang isang ibang obra, mabuan. Sino ka pautang mo kay way ka man obra? Wag siya may mautang siya, magpautang siya mo kay way ka obra, way sila may ginatanang may inugbayad ka. Importante gito ang obra. Bisan ka may soldo, dapat may obra ka gid. Pambuan? Yes. So, muna, no? Hindi gid pambuan si Sir conforme sang modernized nga ship ni. Oo. Although in fairness, ya Bombo Grace, ang modernized nga jeepney, ayaw gid man dibla? Ang jeep yung okay gid, no? Yes. Galing amo lang gid na. Maintindihan mo man ang mga driver sa ilang ibunot kay tikapigado blas ang sitwasyon. But we'll see. Basi mamangitaan pamaagi nga mabuligan isla bla paano sila maka-avail maski milyon na ka pesos, no? Yes. Dibla? So ano ako, may mga pamaagi ina siya Bombo Grace kay amo na bla kinahanglanon tanan especially no para gid na sa safety man sang tanan in fairness na sang katuyuan sang modernization bla sang aton iyang mga ginasakyan diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. Grabe no. Anyway, ti amo na ang mga sentimento lang gid ang ginakuha ta sa mga drivers. Kamusta dira subong aga Bombo Grace? Damo na pasahero. Actually, bambuan, Sir Alan, una ni siya, no, sa mga naka-parking dire. Ang jeep yara sa una, gid wala pa mayo pasahero. Wala pa gid pasahero, bambuan. Una na siya kay ti, syempre dira na siya nga daan sa terminal, no? Grabe man nga pagagwanta, no?
Yes, para nga makakita man. Una pa lang nga oras, ara na yes, sir, kaya diri sa gatulog to. So, Sa so jeep, tangatan ng sini nga mga pasahero galing nga mo adlaw na kay di syempre kahimos pa sa buong damo man din sila nga na jeepney drivers nga naka-park na di ilang mga ginadala nga jeep sa nila nga ruta. Anong ruta ta, sir? Mandalaga, Libertad. Sa Dalagan, Libertad. Dito naman yan sa isa ka terminal, tidutay pa lang tong jeep bombaan. Ang sa jeepney nga na, ano nang ginatugong gas na or crudo sa modernized? Sa modernized, sir, may idea ka kung ano nga tugong, gas or crudo? Bay ko, di ako natugong sina. Okay. Ang sa jeep, Sa jeep yan ka, Crudo na yan. Diesel na yan. Diesel. Okay. yes, mahal Japon na diesel. Kawahal ka sa diesel. Ganun. Anyway, Bombo Grace, salamat, Ged. Yes, Bombaan. Live kita diri sa northbound terminal. Ini si Bombo Grace in Lobaton nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Una kahugnat sa balita gindulong sa aton subong iyang aga. Mag-modernize jeepney okay man sa wala na mayo pollution bomboan. Oo. No, that's right. Because in fairness, no, ang pinareaksyon lang ni sa mga kauturan nato na mag-modernize jeep na ta wala na ni ginasapak ang gasolina. Okay? Dira ta mabalaan yang 450 gamay kay dako ila kita gidya pero pasugiron sila perde perme. Okay. Sige. Pero sa 450 alang-alang. Okay. Mga reaksyon sa mga kauturan naton, no. Ang modernized jeepney, ang pinakatinutuyo diri sang gobyerno, okay gidya. Wala gidya duro question, wala gidya duro gamo. Sino man hindi gusto nga magsakay sa moderno nga sasakyan, no? Nga free, syempre, number 1, no? Ang mga aso niya na yati, kumbaga tinlo gid bala para sa environment, sa safe sa mga safe, hindi man bota balon kung sa subong ka mga jeepney hindi ka safe, but may mga jeepneys abi ang hukis pasensya sa word kung kis medyo nagakarag-karag na nagadlagan sa dalan. Because nga tipikado sa sitwasyon kay ginaagwantan lang amo na nga sa isang jeepney para makabiyahe. Pero supposedly hindi gid tani pwede. Hukis do ka magkala sandad ka na sa mga dira, no? Mga amo na sinabla, mga salog da nga do, hindi na siya maayo because again, kapigado Pero supposedly, hindi na gid na iatani dapat pag ibiyahe. Ganiti ang muning sitwasyon naton sa Pilipinas. Mabasol man ang gabiyahe sinakati. Nagalakat sa dalan, may masya ginadakop. No? Pero ining modernized jeepney nga ini, sa mga kauturan naton, kay sa aton yung mga kabombo, Bombo Harold, ining modernized jeepney, gid siya nang air condition siya, bag-o siya, no? Tanan, okay gid siya, no? In fairness. So, wala kitaya question sa katuyuan diri sang aton iya nga gobyerno. No? Why da iya question sa tinutuyo or katuyuan sang gobyerno? Siguro it's sa it's just that kung paano mabuligan ang mga utod naton, especially kay siyempre sino lang ba maka-afford sini? Kaya ang announcement to sang weekend ni Mayor Albi Benitez, hamba niya may mga 500 units sining modernized jeepney, kundi duha pa lang na nagabiyahe sa aton home site, no? Driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. So, hamba niya may mga 500 units nga mag-aabot sina diri sa aton. 500 units. No? So, tan-awon no, sa aton iya nga mga kabombo. Kaya ba niya, ang isa dira, pwede nga buligan sang gobyerno, pwede nga hatagan sang provisional authority sang gobyerno ang mga jeepney drivers sa mga daan pwede pa makabiyahe. Or i-phase out na gid na iyatanan, islan sa ning modernized, kag buligan ng gidyang mga drivers sa kung paano sila maka-verity, basta yung mga operators naman yung mga makasarang bla, tiyaw much more hindi makasarang. Galing kay ti, syempre,
kumbaga, why gid kita ya may mimo kung ipatuman. Basta insakto lang yung nga pagpatuman. No? Diri na makita naton kung paano naton mabuligan ang aton iya nga mga utod man nga mga drivers, no? Pero kay sir bago lang habal natin nagbakali ko gani kay amo ni ganiti basta ya para sa kaayuhan sang tanan, no? Amo gini dapat ang iduso naton. Kasi syempre nagalakat ka nagamoderno naman ang tanan, no? Ang aton nga tiyempo, de blaka mo sa mga kauturan naton, no? Are you in favor sa ning pagpatuman sang gobyerno sa modernized nga jeepney? Change is difficult but change is good. Tsakto man, no, Sir Tide? Tsakto na, no? Hukis may mga pagbag-o nga kinanglan naton for the betterment sang tanan, no? Although you intindihan ta ang hibubunot sa mga utod naton nga mga drivers. Kaya di syempre sa kapigado, pero kung para sa kayuhan sang tanan, sa mga commuters kag tanan, amo nang kumbaga mas pilion naton, no? Amo lang gid yang aton niya nga mabuligan ni sila. Hikita mo from time to time check kita ni sa ila, from time to time hibaloon naton ang ginahibalo naton ng ila nga mga reaksyon, ang ila ni nga mga hibubunot sa mga utod naton nga mga drivers para nga mapalabuot kung sa diin nga ehensya iya sang gobyerno ang ilay nga mga concerns because maintindihan mo lang mga ang pulaw bugtaw nila sila ning apektado man during the pandemic, although kita tanan apektado during the pandemic mas nga utod daton yung mga nagabaligya tanan nga sektor man. So kung para ya sa kayuhan sang tanan, then why not, no? Mabulubudlay man but we have to embrace it kay kinahanglan naton. Kami nga OFW kag budlay sang change sa amon kami lang di bat na realisar namon nga maayo gid makabulig kami sa utod namon. Oo, that's right, no? Kung may mga pagbag-obla sa imo sini nga life, no? Titanan man nagasakripisyo. Amo na bla in fairness. So, it's lang kung paano mo na siya i-embrace kag paano mo na atinguhaan ay kung gusto mo makabulig ka sa imo sini nga pamilya. Kita of course, no, nagasaludar kita sa mga utod naton nga mga OFWs, hindi man lahog-lahog kag basta-basta, no? Ang mapahilayo ka sa imo sini nga pamilya, amo ni ganing ginambal nila, there's no place like home to tuod gid na iya. Sa lugar kung diin ka natawo, kung magpauli ka, maski diri ka lang sa aton, example lang gid sina. Maski diri ka lang niya sa aton kumbaga na-relocate ka, may mga reassignments ka or na-reassign ka, tapos magpuli ka sa imong lugar gid bala. Do ang feeling mo, sa tuod-tuod mo lang nga feeling kag balatsagon, hindi ka na yung magbalik, no? Kung din ka nagatrabaho, kay there's no place like home gid amo gid na. So, may mga sacrifices, gid. May mga sakripisyo nga we have to make. Kaya para sa kaayuhan ta kag sa aton iyang pamilya. Bomboan ang mga jeep lang tani nga wala gid maintain maayok. Tsakto man na, no? So, amo man na, may point man. Pero ang ginambal dire nga, kumbaga, dibla may mga jeep yang ang kahaya do okay pa, pero baldado naman, no? Depende. So, kinanglan niya, insakto man, kinanglan i-assess, pero tiyan mo na yung pinakatinutuyo diri sang gobyerno, no? Nga, kumbaga, ang kadalagan sa aton, modernized na gidtanan. So, kabay pa, nga mapangitaan sang pamaagi niya siya, nga mabuligan gid ang mga utod naton nga mga drivers. Because, intindihan tagid na iya, sa kapigado subong sang sitwasyon. Okay, bomboan wala man sa dira may gabulig ka, may auto ka, galabas ang bayo mo, may galuto, diriya all for you. Sakto na sa mga OFWs tabla. Kag may intindihan mo sila, especially kung ikaw abis pa ni malay mo wala ka kabulig. Grabe, puwerte gid ang sitwasyon, no. Insakto na may mga sacrifices but ginahimo nyong tanan para sa inyo sa nga pamilya. So same is true man sa mga utod daton yung mga drivers, they're doing everything for their family man. And of course, kung may mga changes para sa kaayuhan sang tanan, we have to embrace it, no? Kag mapangitaan pagit, syempre kinanglan nila bulig sang gobyerno. Amo lang pinaka-importante sa tanan. And the administration, ang hambal man to ka sang weekend ni Mayor Albi Benitez, sa niya tanawon tani
Kay syempre, hindi mo man sila mga daan ng mga jeepney, hindi mo man yung mga pangdakop lagi-lagi. Kay gina-consider man sila, no? Apisar nga mo nang ginapatuman sa gobyerno because ay pa man sa mga nagalabot ng mga bagong nga units. So, kung bayaran ng mga bagong nga units, pangitaan sang paagi kung paano man sila iya mabuligan, no? Matunan sang gobyerno para sa kaayuhan sang tanan. Good morning, Banako driver, 3 estudyante. Hindi kami mabuhi sa 450. Okay. So, actually, ang in fairness man sa mga utod naton bla, ang mga in fairness, ko di ba kadamo man sa mga minimum wage earner, ang minimum ta subong 395, no? Di ba naton yung mga utod, medyo somehow mabulubudlay pero matinguhaan ang 395. Although yung mga utod kita, especially maintindihan mo man, hindi sila buhay sa 450, especially kung may estudyante, kas kamahal sang tanan, no? But, kinanglan ta dre win-win solution no? So, we'll see kung ano pagid, no? Ang maubra dre iya mga kabiran sang aton iya nga gobyerno. Ahay. Maapektuhan man kita tuod, pero amo na blang hambal naton kung for the betterment sang tanan, kinanglan i-embrace naton ina. Anyway, sige. Mapos kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik sa aton iya palatuntunan, dukang pagid nga tupiko ang aton iya nga diskusyonan. Diri sa barangay Mansilingan, or sa isa ka barangay diri sa aton syudad sa Bacolod, may kalansay nga nag-aagnas na or nasa puwan, no? Sa aton lang nga pagpanumbalik. Dahil kida, standby. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian. Sige, balik na sa aton nga paratuntunan. Hingagawon tani, bago lang gid nagsulod, may bago nga Prime Minister, Bongbong Harold, sa United Kingdom. May bago nga Prime Minister, si Sir Ramil Isugon, pasudlo naton subong, no? Sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So, chikero naton ang update sining ilang pagpili nila sang ilang bago nga Prime Minister, no? Kaya sa aton nga mga kauturan, no, September 5, no, I think, no, so amo na ni may report na sa aton, may update sa aton ang aton nga Bombo International correspondent iya mga kabinan, direkta iya sa may United Kingdom, no, Sir Ramil Isugon, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige, nagdangat na kita sa oras 8 minutos na nakarigad sa oras nga alas 5 sa aga sa mga kauturan naton dira nga ti dapat aga pa ni marata aga pa magbulugtaw, no, sa liwat bugtaw na bango na as alas 5:18 na ang takna sa aga basi mawili kita iya sang tulog dira or basi mawili kita iya sang bulubarikutot. So dapat aga pakit kita nga magmalataga pagbulugtaw sa piyak nga linya ang aton nga Bombo International correspondent direkta iya mga kabiran sa United Kingdom. Sir Ramil Isugon, sir, maayong aga. Kagbayong gabi dira sa United Kingdom. Yes, maayong aga dira bomboan kag sa ato mga tagpalamati direkta kita nga naga-report diri sa England, United Kingdom. May kaangtaran sa latest nga report sa amon sining contest sa pagka-primary kung sa diin may bago na kami nga Prime Minister bomboan. Wow, bago ng Prime Minister. Sino ning Prime Minister niyo, sir? Ang bagong Prime Minister bomboan nga gindeklarar kaina mga alas 12:30 kay diri alas 10:16 pa lang sa gabi. Kaina gindeklarar mga alas 12:30 o kon alas 7:30 dira sa gabi. Nagdaog amo si Liz Truss ang amon sining foreign secretary kag subong bag-o namon nga Prime Minister ginlutos niya o kung ginperdi niya sa piniliay sa Conservative Party members nga eleksyon nga amo ang amon nga former Chancellor nga si Rishi Sunak nga kung sa diin nakatigayon ni siya nga makakuha sang votes o kung boto nga 81,326 votes o kung may abansi ini siya nga mga 20,000 samtang ining si Rishi Sunak nakatigayon gid lamang sang 60,339. By percentage bumbuha nakakuha ini siya sang 57% samtang si Sunak nakakuha sang 43%. So ang Okay. Nadula kita. Sir, nadula kita. Nautod kita, Sir Ramil. Okay, nakat kita. Sige. Nabalikan taliwat si Sir Ramil Isugon. No, so there you have it sa mga kabombo naton. Liz Truss. Amo ni siya subong ang bag-o iya mga kabinan nga Prime Minister sang United Kingdom. Sir Ramil? Akong signal Sige sir, go okay ahead. Yes, buwas matapos nga magpatigayon si Prime Minister Boris Johnson sang iya sining sako abi pangilat diri bubuan grabe. So pagkatapos sina bubuan magalupad ini siya pakadto sa Aberdeen, Scotland sa may Balmoral nga kung sa diin batunon ini siya sang kwen si Prime Minister Boris Johnson agod nga i-relinquish niya ang iya sining posisyon bilang Prime Minister sang UK. Then magasunod pagkatapos magasunod si new Prime Minister Liz Truss agod nga iga-appoint ini siya sang Queen. Daw traditional ini nga practice namon bumbuan. Usually ginahimo ini nga
dapat animo nini sa Buckingham Palace diri sa may London, pero bangod kay may mobility problem ang amon sining 96 years old nga queen. That's why nga didto ini siya hiwaton sa isa sa iyang palasyo dito sa may Scotland. Then magabalik man ini siya bumbuan sa dire sa London si Prime Minister new Prime Minister Liz Truss agod nga pamulong-pulong no kag subong man iga-lay down niya ang bag-o niya sining mga cabinet secretaries kag minister bumbuan. So may ara kita sang partial nga nakuha kay madamo ini kayo ang mga new appointments o kung mga iga-appoint kay wala pa man mo iga-subject sa confirmation ini bumbuan ang mga nagalakip ini kay James Cleverly bumbuan mga foreign secretary ini siya bulos sa iya abe kay Liz Truss si Suella Braverman mga subong attorney general ini siya mga home secretary ini siya pagabot sila niya si Priti Patil ang amon subong current home secretary si Kwasi Kwarteng mga chancellor kung sa aton finance secretary si Ben Wallace magaritin sa iya sining posisyon as a defense secretary si Teresa Coffey ang mga isa ini ka mga loyalist gid ni Liz Truss long time friend niya mga health secretary ini siya then si Kit Malthouse mga policing minister si Tom Tagenhat mga kalabanan ganin subong bubuan nga gin-confirm niya ang iya man nga rival sa pagka prime minister nga na-eliminate during sa process no si Tom Hagendat ang mga Minister of State si Penny Mordaunt ang mga Armed Forces Minister si Kimi Badenoch mga Transport Secretary si Nadim Sahawi mga Health Secretary si Simon Clark mga Business Secretary kag si Nadine Dores mga Culture Secretary. So madamo pabumbuan ini nga mga iga-confirm buwas nga mga iga-appoint niya nga mga matag-as nga posisyon sa government bumbuan. Sir, si Liz Truss, babayi, no? So, anong impact dira sa inyo sa UK? Nga isa ka babayi ang, di ba, Prime Minister? Dire sa UK na anad na kami bumbuan kay si Liz Truss daw ginahalimbawa ini siya nga daw nagasunod sa kay former Prime Minister Margaret Thatcher nga ginatawag nga Iron Lady kay si Margaret Thatcher isa man ka anay former Prime Minister then nangin Prime Minister man bumbuan daw hindi naman bag-o sa amon no kay before kay Prime Minister Boris Johnson may former Prime Minister man kami nga si Theresa May kung imo madumduman. Yes. That's why in a span of 6 years bumbuan nakapili kami sang anom ka Prime Minister kay alin sa kay Theresa May nga napilian nga Prime Minister hasta kay Boris Johnson nag-resign si Theresa May kay hindi isa ka process ang Brexit ginsalot ni Prime Minister Boris Johnson si Prime Minister Boris Johnson nag-resign sa July 7 bangod sa ginatawag nga party ticket scandal nga naglapas sa ginatawag nga lockdown rules kag napinahan sang duha ka beses then pag-resign niya nagpili kamo aboy ini subong nga ikatatlo so ang amon nga next general election bumbuan kag sa ato mga tagpalamati ang patigayonon ini pa sa 2024 so may 2 years pa ini siya nga magaserbisyo bumbuan. All right no so kay man ang Prime Minister ang election nyo sir ang general election nyo every 6 years right? Every 5 years 5 years daw. Okay. Yeah, every 5 years. Kaya last namon nga general election sang 2019. Then amo nang ginahambal nila nga by 2024 ang makapili kami liwat sang bag-o namon nga Prime Minister. So ang masadya diri bubuan kay kataas ang support sa Labor kay ang ining conservative amo ning party nila ni sa nasilingkod na
party ni John Major, sa mga bantog ng mga Prime Minister, ni Margaret Thatcher, kaga sa kay Boris Johnson abi. So sa piyak ka bahin, may ara kami sa mabaskog man nga party diri Bumbuan ang ginatawag nga Labour Party. Kung madumduman mo si anay former Prime Minister Tony Blair, amo ina iya nga party Labour. So sa kabilugan nga kadamuon sa amon sining House of Parliament, ang Labour may ara sa 100 something, no, mga lapit 200. So ang conservative may 359. So sa subong nagagain ini sila sa daw nagataas ang ila rating bubuan. So mabalaan na sa next 2 years kung bala ma-retain sa conservative ang ining pagpadalagan sa gobyerno o kung magabulos ang Labour bubuan. So lastly, sir, kamusta ang ang general public, no, do ka happy sining kahit siya nagdaog mo sang resulta sining pagpili sang bag-o nga prime minister? Ang general public, ang concern namon diri Bumbuan sa Supong ang inflation rate. Kaya actually ang inflation rate diri sa amon nagalabot sa 10.1%, tama kataas. So ang amon sining electricity bills kag subong man ang amon nga gas bill kay nagapadulong kami sa utom, tama man kataas Bumbuan nga ginalantaw nga from 1,900 per year magalapot ini sa 3,000 bangod kay nagataas ang iya sining rate. So amo ining isa sa mga plano sang nag-speech kaina si Liz Truss, ang amon sining bag-o nga prime minister, nga i-freeze niya hindi niya paghulagon ang increase. Pabili niya sa amo magyapon nga rate, then ay kaduha ang iya nga concern nga hindi man magsaka ang amon national insurance, kay nagsaka ang amon sining national insurance nga balayran sa 1.25%. Kaga madamo siya sa mga ginatubang subong Bumbuan, kay madamo sa mga nag-strike diri sa amon bangod kay nagademand sa nga pay rise, kay nagataas ang mga balaklon, ang mga basic commodities, ang fuel. So amo ina ang problema diri sa amon subong diri sa UK Bumbuan. Grabe, no, palo pareho man gid kita sir problema, no. Gatong although subong adlaw may price rollback kami diriya, no, so it's a worldwide problem ining inflation, no, pero nakadepende sa isa ka pungsod or sa administrasyon sila nga pungsod sa gobyerno paano mabulikan, no, ang mga pumuluyo. Anyway, Sir Ramil, thank you so much for your time nga ginhatag sa amon diri sa Bombo Radio, sir. Yes, Bumbuan, amo inaaton nga latest nga report may kantaran sa bag-o namon nga Prime Minister nga magapungko umpisa buwas matapos kay ga-confirm ini siya sang Queen. Then kaga mag-appoint sang massive nga mga posisyon, mataas nga posisyon sa gobyerno buwas umpisa buwas. So ina ang aton nga madulong nga report direkta diri sa England, United Kingdom, ini si Bombo correspondent Ramil Isugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Salamat gid sa aton nga Bombo International correspondent Sir Ramil Isugon, direkta iya mga kabinan sa United Kingdom. Bag-o subong sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang Prime Minister, no, Liz Truss. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio. Bombo. Okay, sige, no? Dugay-dugay rin naman natin mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga region-wide tie-up subong yang aga. Ang flagship station nato ng Bombo Radio Iloilo subong man naton mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo. By the way, ginatumod subong sang Bacolod Police Station 7 nga ginatumod sang Bacolod City Police Station 7 ining
kalansay nung nasa puan bla na gid siya ng mga kalansay na balang mga katulaan na gid siya bala sa isa ka nga although na nahibaluan nila nga ang ining nasa puan sa bakante ni siya nga balay sa bahin sang barangay Mansilingan, Siyudad sa Bacolod. Kahapon ti according diri kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sang Bacolod City Police Station 7, nga mga kabataan ang nakakita sang ining mga tulaan na bala. Grabe no? Kag ini ang gilayon man nga ginpalabot sa mga kapulisan naton. Makita nyo na sa picture, no? So, ining kalansay nga nasa puwan, nga yara na sa, yara sa idalom sang guba nga katre, no? So, positibo nga ginatumod rin sa barangay nga ang ining kalansay nga ang iya sang may diferensya sang paminsaron nga masami nagaliyong sa barangay Mansilingan, no? 3 years ago, makitaan pa ni siya. Ini ang nakilala bangod man sa mga na-recover nga mga panapton kag kagamitan nga masami nagakakita iya sa biktima sadto. Timakon mo 3 years ago. Ti sa idalom siya sang guba nga katre, no, grabe. So sunod diri kay Police Captain Bonilla, mga kabataan nga nakakita sa sining sa mga tulaan na ngani ang ginsugo sang kaingod sang nasambit iyang abandonado nga balay sa pagtinlo diri agod nga hindi pag-istaran sang malain nga mga persona o kon manog. Amo to yung nakita nila ahay. Yari na ato mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Ibo, una kita, welcome and good morning, Bacolod. Sa liwat, welcome kag maayong aga sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diriya sa may siyudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, effective today, tiara naman makita namon sa mga gasoline stations bla ang price rollback, no, para iya sa presyo sang gasolina, diesel, kerosene. Susubong ang presyo hanay di subong Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ang diesel sa amon dire 79 pesos and 68 centavos, no? Silver 68 pesos and 50 centavos, ang platinum 69 pesos and 25 centavos, no? So amo na para iya sa oil price rollback, pero syempre mga drivers namon kuan mo reaksyon niya agunto gijagyapon ang rollback ya piso 2 pesos, no? Sa pagsaka ya sang tinalikdan to ya sang diesel sa 6 pesos gid. So kag ang isa pagidiri nga syempre ginakangawan man sa mga utod namon yung mga drivers ining implementation bla sang modernized jeepney bala Bombo Lindsay. Dunokon kamusta na dira sa inyo sa Iloilo, sa syudad sang Iloilo, kay diri sa amon sa Bacolod ang gin-announce dito ni Mayor Albi Benitez nga may manug-abot nga like 500 ka mga units ni sang modernized jeepney. Pero ginatun-an ni subong kay syempre makaluluoy man ang mga drivers namon diri nga mo nibla ang mga jeepneys ni mga jeep ginaminihol nila subong, syempre hindi na pasado sa standard. So matabo, kumbaga mangita ni sa syudad sang pamaagi agud nga at least sa gihapon maka-income ining mga drivers kung sila na madrive silang modernized nga jeepney, kung anong sistema mabuligan sila. Pero ang reaksyon sa mga drivers na budlayan gid kami sina ti konsweldoan lang kuno drivers ang 450 ti budlayan gid sila kuno. Pero kung ipatuman ni sang gobyerno do way gid may mahimo dire kag subong man sa dugang panamon nga balita. Mayari diribla sa nasapuan nga mga tulaan na gidya sa may barangay Mansilingan,
syudad sang Bacolod mula 5:30 ni kahapon sang hapon. Ti suno kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sang Bacolod Police Station 7. Ang mga kabataan ni siya, grupo sa mga kabataan ang nakakita sang siningkalansay o mga tulaan na kag ini ang gilayon man gipalabot sa kapulisan kay dito nila nakitaan sa duka abandonado nga lote do may balay na dira siya kag sa idalom balasang katre. So ginatumod dito sang mga opisyales sa Barangay Mansilingan nga ang ining nasapuan nga tulaan iyan isang amo ni siyang may diferensya sa paminsaron nga nakita nila 3 years ago to the why na nakalagaw-lagaw no amo ning investigar pagid sa amon iya nga mga katapo iya sang kapulisan, particular sa may Barangay Mansilingan. Kag bag-o lang gid nakapakigangot kita sa aton nga Bombo International Correspondent direkta iya sa may United Kingdom kay manti nagdaog na dito no today ni kay ang pag-iliher bala nila sang bag-o nga prime minister no. So si Liz Truss amo ni siya ang sunod dito sa aton nga Bombo International Correspondent nga si Sir Ramili Sugon na anonsyar na ang pagdaog rather ni Liz Truss nga magaserbe nga bag-o nga Prime Minister sang United Kingdom. May 2 years pa siya nga magaserbe kay di ba duha ka mga prime ministers ang nag-resign so napilian naman ni siya subong antes ang general election man by 2024. Ti babayi ni siya pero ang hambal ganin si Ramili Sugon why na anad naman may mga previous man nga mga prime ministers nga mga babayi. So ang gina-expect ni sa iya kay dito sa United Kingdom pari mabla sa aton dres Pilipinas ka mahal na gid ang inflation puwertek taas. Kamahal sa mga nagapangunang mga balaklon, lakip na ang presyo sang gatong. Dito nagapromisa man ni si Liz Truss, ang bago nila nga Prime Minister, nga mahimo sa pamagi ang gobyerno agod mapanubo ang inflation dito man sa United Kingdom. Amo ning mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Bombo Radio Western Visayas, madalagwan namon nga balita diri sa Rojas kag Bugos nga probinsya sa Capiz. Si Atty. Rago Castillo nagpatag with regards sa itong kaso namon diri nga isa ka Iloy no nagpakuan lang to nagkadto dito sa Out Avenue apisar nga wala magkabaton sang text message no sang iyang scheduled payout which dapat supposedly sang adlaw sang Sabado. Ani sunod pa sa mon nga pagpahigangot kay Ma'am Imelda Castillon sa Barangay Tiza, Roa City nagpabaka sakali lang sa nga magkadto dito sa payout venue kay kadugay-dugay na siya nakaparehistro online ang iya tong alibay sa staff sang DSWD para lang makasulod sa venue nga check yaron niya lang or i-update niyang iyang contact details sa pagkadto dito sa computer dampe sa staff nga nagakuan sang master list. Nakita to yung iyang pangalan kay ginreleasan. May mga kaupdanan maninisa nga nagpabaka sakali nga bisan wala makabaton sang text message para sa scheduled payout pero siya lang to ang natagan na releasan sang 4,000 pesos. Ang the rest ng iba niya ginpapauli kay wala sila sang may ginpresentar nga text message o kon email nga mutong adlaw ang iyang scheduled payout. Sa pagklaro to ni Atty. May Rago Castillo, wala sila sa gapon nagabaton sang walk-in applicants no kay makabig ning walk-in applicants tong kaso ni Ma'am Castillo ni sigitan sang ibando ka unfair ano may favoritism sunod sa amon nga spokesperson na hatagan sa gali na napadalhan sang email kaso posible wala mabukaran sa ining nasambitan nga Iloy kay kwantong iyang cellphone nagalaom siya nga text message ang ipadala sang DSWD. Kagituan man sa aton nga tagmamapa nga 15 million pesos na lang ning nabilin sa ilang pondo sa pagpanagtag sa educational assistance which pagagamiton sa masunod nga adlaw sang Sabado. Hindi nakaulat pa sila sang pondo, di basically ang matabo sini may ara gid yang mga nag-online register sa aton nga DSWD assistance nga hindi makiter. Ang
income per services. Iti kayo wala ka to nauna sa pagrehistro or wala ka dito nagdot-dot sa tinalikdan at laos ang Sabado wala ka nag-struggle ay pasensya ka kay maulihi ka sa ayuda. Samtang sa tugang amon nga balita ang provincial capital nagpatag kay ginapinangita diri ang amon nga gobernador aga isa nagkasimana nga wala maka-attend no sa flag raising ceremony o masobra na gani isa ka semana sa pila ka mga flag raising ceremonies ang amon nga gobernador no si Governor Fredinil Otto Castro ay madamo sa naglagaw nga istorya kay may mga information to nga nakabot diri sa aton nga gin-airlift o gin-chopper si Governor padulong dito sa isa ka ospital sa Metro Manila. Tapos sa nakapamangkot, ano ba lang sitwasyon ang health status sa aton nga sa amon diri nga gobernador nga man kinahanglan gid nga i-airlift padulong dito sa ospital sa Metro Manila. Sunod sa tagpamaba sa provincial capital with Attorney Luvim Amores nga kuan malang sakit malang to sa tuhod no or sa tiil do arthritis malang nga makabig rason nga hindi makatikang sang maayo si Capiz Governor Fredinil Otto Castro rason nga ginpadulong dito sa isa ka ospital sa Metro Manila. Sunod diri kuan mapagsik kaya si Gov kag balik na sa duty muna lang nabudlayan sa nga magtikang. Samtang kang paginaton diri nga balita tong kapon tong ginpagigbahin diri sa isa concerned citizen atong lalaki nga ginakastigo ginasakit ang iya hinuptan nga ido batihan gito sa video footage nga ginpadala sang concerned citizen nga ginabinakol niya to sang stick tapos nagainuwang na yang ido more or less 2 ka minutos. Kaya man ini isa concerned citizen kin-report man nila dati sa Barangay Kagawad sa Barangay Talon, Rojas City. Apang ginkaduan man sa Barangay Kagawad ay ginaliwat-liwat ya sang nasambitan nga mister ang pagkastigo sa iyang mga sapat. Di nagkakwanto sa nagpangisog nga videohan apisar nga nakilan-an inisa o nakita sang nasambitan nga mister nga nag-video nagpangisog itong i-report diri sa aton ati sa aton nga pagwaragwag madamo sa mga volunteers especially ang amon diri nga Rojas City welfare no ining mga or dog of Rojas City rescue dog of Rojas City ang nakakita sa nasambitan nga footage kag nagpangayo sa assistance sa amon nga Philippine National Police diri sa Rojas City kay Attorney Gary Potatong ati isa man sa mga volunteers diri nga naga-rescue sa mga stray dogs amon nga konsehal diri sa siyudad sang Rojas kagin respondihan ng nasambitan nga lugar. Pagresponde wala dito nakita tong nasambitan nga mister nga nakuhaan to sang video nga ginabinakol tong iyang ido. Na-rescue dito ang 2 ka mga ido. Ang isa pangalan si Jenny, ang isa gin pangalan to sa Bombo Radyo kay isa kita sa mga nagbulig para mapaabot to sa natungdan ang nasambitan nga hitabo. Pagkapangatubang ining nasambitan nga tag-iya sa paglapas sa Animal Welfare Act nga igapasaka sang nasambitan nga rescue dog of Rojas City. Kakatungkod na pala natin sa Pumpuradyo at may mataas na posisyon sa Panay Municipal Police Station si Police Senior Master Sergeant Ray Falco. Atong kaso niya ito balang nagresponde ito sa binailihan nga adjutayan man sa malutangan apang dumalakardo dalisay nga ti nakakuan sa nakahapa sa rason nga wala may guan sang kinluthang sang hubog nga lalaki nga nagpinang kwanto tinuga sang kumuson to dati sa or nagligad mi gabi sa Barangay Agbalo Banwas sang Panay. Di may naluthangan to sabi atong sospetsado si Jemar Tupas Dumali which is ang iyaman nga magulang o ang magulang to hindi na magpasaka sang kaso pero sa part ni Police Senior Master Sergeant Ray Falco ginpasakaan na sa sang attempted homicide kag direct assault in person to authority. Grabe man to iya nga pagpayo sa patawad kag pero ginfile sa gyapon sa aton nga pulis ang Panay Municipal Police Station ang kaso kag nakahunong sa karon sa karsel sang Panay Municipal Police Station. Namadalagkuhan ang balita diri sa Rojas City. Kapis, balik sa imo Bombo Renzi. Madamo nga salamat Bombo Reynante, Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo.
Welcome man kag good morning Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapangunang nga balita diri sa Banwa sang Kalibo, isla sang Boracay kag Bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri insister na naman sang amon nga Commission on Election nga 80% na sila nga haom para sa barangay kag SK election nga nakatalana tani sa December 5, 2022. Silington ni Sir Crispin Raymond Derardo, taga-pamakba sa amon nga COMELEC Aklan nga nagapreparar na sila para sa ini nga pagadihon sang Certificate of Candidacy o COC apisar nga ini nga ang ini nga sa committee level sa aton nga kongreso na ipasa na ini nga suspension sang barangay kag SK election ti siling to sang COMELEC way man sang kaso kun nga in kaso gid man nga ma-postponed pero sila way sila untat sa paghimo sang ini nga mga proseso para sa pagpatikasog sa ini nga barangay kag SK election. Samtang dugang man nga balita diri sa amon dito man balaya sa may bahin sang isla sang Boracay na uli sa pagkadismaya ang masadya tani nga bakasyon sang mga bakasyonista from Metro Manila matapos nga natakawan to sila sa ilang ginaistaran nga hotel sa may bahin sang isla sang Boracay. Ti sunod to sa tagreklamo nga si Lisel ito masobra 50,000 pesos nga halga sang alahas kag cash ang tinakaw sa ila samtang sila ang nagakatulog o kung ang iya nga nanay kag tiya nagakatulog sa ila nga kwarto. Ti siya to abi nagpanaw siya anay kaya nag-hangout siya sa gwa kag nakibot lamang siya nga nagtawag ang iya nga iloy kag tiya nga nagapabutsag nga nadulaan sila sang kapinggid sang 50,000 nga balor sang kwarta kag alahas. Tigin report nila sa Malay PNP kag dito nahibaluan nga nag-agi ini nga suspect sa bintana o kun sliding window sa isa ka hotel kag dito nga natigayon nga matakawan ini nga mga biktima. Pero gina-insister to sang biktima nga ang ilang nga ginapatihan isa sa mga staff sang nasambitan nga hotel nga way pagin pangalanan nga hotel ang nagtakaw sa ila sini nga alahas kag cash. Di padayon pa ini subong nga ginaimbestigahan sang amon nga Malay PNP. Samtang dugang man nga balita diri sa amon speaking bala sa ini nga mga viral video na may mga nagapanguha nga mga puti nga van. Tinalarma subong ang mga klanon matapos nga may ari bala nga isa ka L300 van nga ginabandona diri sa Banwa sang Kalibo, particular sa barangay Old Buswang at Kalibo. At report naman ini sa katapusan Kalibo PNP matapos gani nga pila na ka simana nga waay sang may nagakuha sa ini nga ginabandona nga puti nga van. Amo lang ini so far ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita tinadugangan na naman diho ang kaso sang acute gastroenteritis diri sa may syudad sang Iloilo. Kagti may ara sang mga pipilaman ka mga water refilling stations ang ginpang sirado pati mga bubon kay tigid pang inspect ini sila kag also ginpang butangan sang chlorine ti ang magabulig man diri sa pagpaninlo sa mga bubon diri sa mga barangay sa syudad. Amo man ang ang tupad ni bala workers sang Department of Labor and Employment o kon ang DOLE. Samtang sa piyak panamon nga mga balita ti wala man diri
kampante ang mga barangay officials ng Barangay Gustilo, La Paz, Iloilo City, pisar nga tinaka-record sila sa unang nga kaso or isa ka kaso sa acute gastroenteritis. Kaya mo ni ang isa ni ka kaso ahay ang 7 ginikabulan nga bata ho nga napatay bangod sa acute gastroenteritis with severe dehydration. Samtang sa iban pa diri namon nga mga balita, ti Tubtob Suwong ang bahin nga sa LPTRP or Local Public Transport Route Plan sa probinsya sang Iloilo, ti wala pa sa gyapon nakapasa sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Apisar nga tinatapos naman ang series of consultation sa riding public and also sa mga nagkalain-lain nga sektor dariya sa may probinsya sang Iloilo. Didraya sa Bacolod, wala pa dala ka mo naka-draft sang LPTRP Bomboan. Ti ang panugyan lang dariya namon sa inyo antes maghimo sang LPTRP kabay pa yang ti miaraan ay balasang konsultasyon sa bahin sang riding public kag iban pagid nga sektor para hindi ka mo ya magpareho diri sa amon sang ginpatuman ng LPTRP kundi karamutsing kami diri tanan Bomboan. Correct ba umayo man gani kay do nakaulo abanse kamo Bombolinsi. Do may arabla kami sang ikumpara na amo ni siya gali kabay pa no nga matun-an gini insakto kay nagkinaramutsing ginangwa sa inyo imbes nga makabulig sus ang kalabanan do nadudla to ya sang natabo to blas ang pinaka first nyo to nga gin-implementar nga do hindi gidya magwanta. Halos tanan gid to ya Bombolinsi nagreklamo tiga bay pa hindi na matabo sa amon sa Bacolod kay kumbaga may role model na kami Bombolinsi. Amo gid ang amon dariya subong niya. Do suli gani kay ti pagkatapos ang pagpatuman sa LPTRP amo pa lang ya pag-obra nila sang or pagpatigayon nila sang konsultasyon. Pero maiba ako, may gin-designate na OIC dira si Governor Castro dira sa inyo sa Capiz, Bombo Reynante. Oo, gani Bombo Lensi, no? Ati pilaman sa kasiwana nga wala diri maka-duty. Natingalag itong mga opisyalis no sang provincial capital. Kay bisan ang pila ka mga officials inatago ning natabo sa iya, no? Pero may mga information siyang nagalagaw dito sa bahin sang St. Luke's Medical Hospital sa Metro Manila. Ang iyang OIC siyempre ang Vice Governor, si Vice Governor James Mitang Magbanwa. Pero sunod sa iya nga PIO tagpamaba, magabalik man to sa pag-duty si Governor Castro. Muna lang nabudlayan lang sa nga makatikang Bombolensi. Tikabay pa nga makabalik gilayon. Kay for sure madamo sa mga transaksyon nga nagahulat man sa inyo dara nga gobernador. Pero sa Malay Aklan, abi ko gani diri sa amon man sa may syudad sa Iloilo kay may mga serye man diri sa mga reported nga kuno abi abduction pero ginklaro diri sa amon nga pulis, mga kapulisan namon nga wala niya sang kamatuoran. Di dira sa may Aklan gali mi ara man dira sa mga ginapahayag nga nagapanguha sa mga kabataan. Why man kami sang na-report nga kidnapping incident Bombolensi. Pero syempre, nagatuga lang ini sang pagkalarma bala sa publiko kay man lapnaag nga daan subong sa social media ini balang nagapanguha-uha nga mga puti nga van kay man way na subong sang mga persona nga way nagapamantaw sa ini balang nga mga Facebook videos kay tinalarma to sila gin-report sang barangay sa Kalibo PNP kag nakaano abini magluwas sa makalarma Bombolensi kay man puti gid ang iyang kolor kag nakaano pa ini Bombolensi harang kabala sa karsada nagatugas ang traffic kung kay man nakabalandra gid sa karsada ti nagpabulig to sila sa Kalibo PNP nga at least pa lang mabanse sang kinilang gid agud nga at least hindi magtugas ang trapiko Bombolensi. Bandari ang nag-a-adjust na lang yan mga puti nga van. Nagapamutang na lang sila sa karatula sa salakyan, sagwa salakyan nila at wala sila yan panguha-nguha sang bata. Sige lang alang naging ang akon nga. Kung kisa kaluoy man sang puti nga van, no? Ina walang madiskita na Ay mo kon oras nga naka-goal sa World Cup history.